Pamilya sang OFW nga ginaalegar nakapatay sa Jeddah, Saudi Arabia, nagapangayo sang tabang sa gobyerno. Gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento, exclusive. Nagahilibion ang utod sang OFW nga si Reynaldo Gregory nga ginampasuri na kapatay sang iya man lang sinika upod sa trabaho nga isa man ka OFW sa Jeddah, Saudi Arabia. Nangamusta pa siya kay nanay, kanamong tanan. Pero ang isa man kinasugay kung nano problema na. Kainas ang aga liwat nga nagpadulong sa opisina sang Department of Foreign Affairs Region 6 ang pamilya sang Suspek nga OFW agud nga magpangayo sang bulig para kay Reynaldo. Gusto namon nga mapabot sa ato nga gobyerno nga buligan mananda nga amon nga utod. Nga makauli diri sa Pilipinas. Hindi mananda pagpabayaan. Hindi ba kami magpati nga mahimo na naungawat dahilan. Wala pa sang update ng ginhatag ang OWA kag DFA sa pamilya kag nagahulat pa sang report halin sa konsulada sang Pilipinas sa Saudi Arabia. Sang Lunes nga adlaw nakabaton ini isang mensahe sa ila sini social media account nga napreso na sa Saudi Arabia ang ila sini nga himata nga si Reynaldo Gregory. Nagahingyo kuntani ang ila sini nga pamilya nga mabuligan pa uli si Reynaldo. Luyag man sa mga ini nga mahibaluan ang kahimtangan sang ila himata kag matumod kun ano gid man ang kamatuoran sa likod sang ginapasuni pagpatay sang overseas Filipino worker nga taga Mindanao sang suspect nga OFW halin sa banwa sang Mambusaw, Capiz. Mangkuton kung ano gid dahilan ma'am ay siya malang kong kasayod. Gusto namon ma'am nga may istorya gid namon siya para masaryan ba namon. Agwag isa ma'am nga sugid ana nga problema. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.